Ini ang magsungay kung sa diin nagsugod ang istorya ka Bacolod. Antes pa man natukod ang siyudad sang Bacolod, ang una nga komunidad sadto nga tiyempo amo ang Magsungay. Isa ka lugar nga ara sa baybayon nga ginpuy-an sang mga tumandok. Apang bangod sang pang-atake sing mga Moro ukon mga pirata. Napilitan sila nga magbalhin sa mas taas nga lugar nga ginatawag Buklod ukon Bacolod. Amo inasubong ang Barangay Granada. Ang Buklod ukon Bacolod nga termino ang meaning sina hill o stone hill. Silingon sina mataas nga lugar. Kag didto nagsaylo ang mga tumandok halin sa Magsungay. Kag dira sa Bacolod nga termino naghalin ang pangalan sang Bacolod City. Di ba? Now you know. Ari pa, kabalo bala kamo kung diin naghalin ang pangalan sang Magsungay? Gintawag ini nga Magsungay tungod ini nga lugar ang napahamtang sa tunga sang duwa ka suba Nga nagatabo o kung nagaangot sa baybayon, kag kung imo ini tan-awon o kung tulokon sa mapa. daw kapareho ini sang duwa ka sungay nga nagatabuanay sa baybay. Amo ina kun nga ginatawag kag ginpangalanan nga Magsungay. Oh, see. Damo na balan sa akong istorya ay Gintawag pa ini nga Barrio San Sebastian de Magsungay sang mga misyonero sadto. Amo ini ang malipot lamang nga istorya nga ginashare ko sa inyo mga apo. Pwede nyo gid ini mabasa sa History of Bacolod City nga na-publish sa Wikipedia. Salamat sa pagpamati sa akong istorya mga apo. Ako gali ang si Lolo nyo Mateo, ang tumandok sang Magsungay.